Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga Pangulong Dinalan sa mga balita lokal, Seneco Union of Rational Employees ginatagan sang 15 dias para magsumater sang position paper sa DOLE. Duha ka mga trucks ng VMC ginbalabagan sang Agrarian Reform Beneficiary sa Banwa sang Manapla. Sa balita nasyonal, pag-aresto sa mga sari-sari store owners nga nagabaligya sang hindi otorisado nga bulong ginmando sang DILG. Gobyerno target nga mag-transition sa new normal sa bulan sang Marso. Maayong aga Bacolod, maayong aga balugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Pebrero 18, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa niya. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sa Likes, likers, more sharers. more followers. So, kay the more the merriest. Yes. The merriest. The most. Nami na tanim. The more the merrier. Aha. The morer, the merry. The more the merriest. May aga pa sila nga doon minango. Kay Melili Oligo, good morning dra. Kag kay ari na, aga pa si Teacher Romela Ilustre Tiki Arevalo. mamubod siguro. Kay mamubod pato. Tiki malanyang mo to gapon. Nga daw nga mamubod. Aga pa sa gali mamubod. Ito gapon galing si Excel Faye. Kay, wala sa Excel may klase, may face-to-face classes na sa ilang. Ay, to, may face. Isa ilang ako na isa iya kay may mga laboratories. Oo, amo ginan dapat gidaction boy nga may limitahan man na kag say mga dagko ihapos man na sa wayon mo mag social distancing. Kabalo na iyang mga dalagko, no? Oo. Si Athea Kim Iriman, may aga si Moho Malumena, kag Dennis Richard Tibor Roma. Uy, aga pa man si Richard. Naway maging masaya po ang araw na ito para sa ating lahat. Sana all. Nagtatagalog ka pala. Sana all marunong magtagalog. Hindi ka nagsisiling. Elvira Hilgo, good morning man. Kag sa iya apo nga si Eliza Kali Apuhin, happy birthday from Pijarito Heights sa Barangay Granada. Sa kay Eliza Kali Apuhin, happy birthday. Happy birthday to you. Kag happy birthday mga election boy sa akong tita, Mama Febe, asawa ni Papa Edwin Pantaras. Mama Febe Pantaras, happy birthday. Yes. Happy birthday to you. Ay, ito tama? Ara! Lain kay Dennis, kili ka nakita, wag lang identiya. Gani bala, perte katig-a. Good morning kay Sir Meloy Harsula, nagatanaw. Madamo gyud nga salamat. Do nasuya ko sa imo nga mask kag sang imo nga kay do ka Paris diyan ba ko wala ko kadala brown na face ka kadala mask. brown, no. Makita ka to be? Brown? Oo, amo ni dapat Oo, may color. ako na.
Meron ko sinanga mo na ulong. Wow, sana all eh. Ay, wala mo ko kabalo mo ng bayo mo. Sige, Dapat- buwas inform ta ka kung ano color ang bayo. Dapat mo di before ka magadto, i-send mo sa ako na imo nga. Sige. Buwas. OOTD. Buwas dapat match ang bayo ka gano. Kag face mask. Yes. Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Good morning kag Massive Tofago. Kay Migota Romel Gallo. Good morning man. Kay maninoy mo da one ball Gallo. Yes, maninoy, one ball galyo. Aga pa siya nag-message kay kinasa ako. Pabuta ko mga last stress. Ay, super message din si Maninoy. Inang sa Bago City dira, ang Bago will be celebrating its 56th charter anniversary buwas nga adlaw. Wow. February 19. Happy charter. Balaw kagin nag-city ng Bago way back in 1966. So Bago City. 56th charter anniversary sa Bago buwas nga adlaw. Happy charter anniversary dira, no? Yes. Kag gapon na tuko kapon about may employees dito, may ara silang Arabian something concept. Doon pa Dubai ka lang ay. Kita doon pa Dubai ka lang daw, nagkadto lang ko to sa mga Alibaba bla. Wow. Nila ni Aladdin, di Bongga, ba? beta na basta na Hindi post lang band sa kuan ni Aladdin na Alibaba mo na siya. ang butaan. Si Aladdin lang ng Open Sesame, hindi lain no, lain na. Lain na iya. Lain na iya agli ya. Inablang Alibaba and the 40 Thieves, lain na iya. Lain na iya. Lain na iya. Okay. May tanawon ko, biba si Miara nakapost sa City Bridge of Bago. Tanawon. City Bridge bla kay. Do ka layo gid sa Bago, pwede ko lang kadtuan no. Nakita ko Gapon naman to yun no. Gapon lang. Si Mayor Abi gapon wala tumote pro nakita ko yung pakita sa ako ng picture yang naka-kuan man siya. Do nakahari bla ng kaya daw Saudi King. Ano ganani ang mga babae naka-hijab? Hijab na tawag. Inang ginagatabon din. May mga amo na to gapon. Yes. Lolo, tigdo ka mo to galing outcast. Hindi. Do ka mo to ang turista. Hindi ko nga kilala sa mga kilala ko da nga mga sa City Hall kay tinaka hijab. Mata lang gagawa. Mata lang gagawa. Gapa kilala nga mas nila nga boy si Kwan ko. Okay. Super pakilala. Pakilala. Miss Jenke de Alagdon, good morning man. Kay Russell Gomez. Sa greet ko lang bala sa Facebook si Ninita Pahinado sa Comelec office dira sa Bago City. Pero sa on air na siguro binaw ko niya gigapon niya kuya naman. Nga wala pa siya ginag-greet. Wala siya ginag-greet. Kag si Fe Silpao. Siplaw, may Siplaw eh. Duwa na lang Siplaw kag Silpao. Pili ko Silpao guro. Pili lang da. Basta yung duwa dati duwa gin greet mo eh. Basta may Siplaw man. May Silpao man ti duwa kamo eh, At least safe. Good morning dira sa barangay Pahanokoy. Yes. Sige. Good morning man kay Helen Esco Sareta mayng aga, watching from Banwasang Morsha. Sige, standby na kita mga ka-aksyon sa mga balita lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:13, sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginatagan sang 15 dias ang Seneco Union of Rational Employees sang Department of Labor and Employment agud makasumeter sa ilang position paper agud basihan para sa imo nila nga desisyon. Suno kay Stephanie Montaner, presidente sang CURE, nagalaom sila nga pabor sa ila ang desisyon sa DOLE kag mahatag ang mga benepisyo nga tubtub karon wala pa nila nabaton. Dugang pa, pirmado, kaaprobado na sa ginpatigan nga Annual General Membership Assembly ang paghatag sa Collective Bargaining Agreement nga signing bonus kag salary hike kung saka sa sweldo. Kung hindi giman magpabor sa ila ang desisyon, istoryahan pa sang union kung ano ang masunod nila nga buhaton. Naalipay man kami kay nagdesisyon ang undersecretary na will pass na lang the position paper to the Secretary of Labor kaya siya na lang ang madesisyon regarding sa mga CBAN. Nitagaan niya kami 15 days tanan para madesisyonan ang mapas ang position paper at para makadesisyon na si Secretary. Ang kabayan sa pahayag ni Okonsang Seneco, paagi man kay Stephanie Montaner, akong presidente sang CURE.
Ginako sang pila ka mga agrarian reform beneficiaries sa Barangay Purisima, Banwasang Manapla nga hungod nila ginbalabagan ang duha ka mga truck nga nagaserbisyo sa distillery plant sang Victoria's Milling Company bangod sa ila pagpamalagad sa pagtulod sang amo nga planta. Sunod kay alias Inday, 43 anyos, isa sa mga benepisyaryo, Lunes sang wala ginpasugtan ang paglabay sang truck bangod nga luyag nila nga pauntaton ang pag-operate sa planta. Alegasyon sang grupo wala nag-agi sa nagakaigo nga public hearing kag wala man gin kasugtan sang komunidad ang pagpatukod sang planta sa tunga sang mga pamalaya. Dugang paniinday gin abusaran lamang ni Kapitan Crescencio Sombero kag Mayor Manolet Escalante ila poder sa pagpahanugot sa among nga proyekto. Alegasyon sang grupo mayoriya sa mga kagawad ang nagpagwa sang stoppage resolution apang wala ini gin respeto sang VMC. Ginarasto naman ang 4 mga persona matapos ginaligar nagbato kagimbuyayaw pa mga pulis sa Barangay Purisima, Banwasang Manapla. Ang mga gindakop mamusanday Randy Bacaron, 54 anyos, ang Cane Town Subdivision sa Barangay Purisima. Peter Paul Patigas, 27 anyos, ang Central Manapla. Reynaldo Ariola, 51 anyos, ang Hacienda Bigonia sa Barangay Purisima. Kag Daniel Patigas, 30 anyos, ang Sitio Patigas, Barangay Purisima, tanan sa Banwasang Manapla. Suno kay PNP Chief of Police Captain Janica Bermudez, nagresponde sila sa reklamo sa Victoria's Milling Company ng ginilagar grupo sa mga individual nga hindi luyag pagpaagyon sa dalan ang mga tracking nga nagaserbisyo sa VMC. Suno kay Bermudez, ang reklamong inpaagi sa High Command sang NOCPO. Pahayag pa ni Bermudez, pag-abot sa mga pulis sa lugar, gulpin lang nagpatunga ang mga nagapatigan sang silent protest. Ginaligar pa ni Bermudez ang intiklod, kagintapungol siya sang pila sa mga leader sang grupo. Bangod sini napilitan ang mga pulis nga arestuhon ang mga naggamo. Ginpahayag man ni Bermudez nga iban nga nagabuylog sa silent protest ang wala man nakahibalo sang kausang inapakigbato sang grupo kang nagtambong gilamang para magdamo ang naga-protesta. Sa iban pa nga balita lokal, patay naman ang mag-amay matapos ginluthang sa mga Red Fighters sa idalom sa Leonardo Panaligan Command New People's Army sa Barangay Malansa, Banwasang Vallehermoso, Negros Oriental, Miyerkules sang gabi. Sunod kay ka JB Regalado, spokesperson sang LPC-NPA Central Negros Front, ginraid sang pulang hangaway ang puloy-an AFP Intel asset nga si punong Barangay Beatriz Perater kag napatay ang mag-amay nga sanday Lucio Perater 60 kag bata sini nga si Tony Perater 35 anyos matapos ginaligar nagbato sa NPA. Na-recover sang NPA ang 4 ka mga armas, lakip na ang shotgun kalibre 45, 38 kag .357 caliber pistol samtangin paandaman sang ilahubon si punong Barangay Perater nga unta to na ang pagpamahog pag red tag sa iban pa nga sibilyan bilang mga NPA. Nadakpa naman sa isa ka entrapment operation ang isa ka persona nga nagbaligya sang armas luthang sa sitio Mabucano, Barangay Kabatangan, siyudad sang Talisay. Ang natakpan kilala kay Fernando Binarta, 51 anyos, nga pumuluyo sa amuman nga barangay. Si Binarta nabaklan sa isa ka unit sang kalibre 45, lakip ng magazine nga may unod nga 4 ka bala nga wala pa makalupok. Nabawi man ang 18,900 pesos nga budol money, sa din isa lang kapanid sang 100 pesos ang orihinal. Sa katapusan nga balita lokal, na recover ang masobra 200,000 ka pesos nga balor sa ginasuspet sa Anshabu sa separado nga buy-bust operation sa syudad sa Bacolod, Huwebes nga adlaw. Isa ka high-value individual ang nadagpan sa buy-bust operation sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa Purok Siresa 2, Barangay 27, syudad sa Bacolod. Ang nadagpan kilala kay Caroline Benal, 39 anyos, kag na-recover kay Benal ang 5 ka dalagko kag 3 ka magagmay nga sachet sa ginasuspet sa Anshabu, nagabugat sang 28 gramos, 1,000 ka pesos nga buy-bust money kag kahita. Si Benal ang isa ka anay preso bangon man sa kaso nga pagbaligya sa iligan nga droga apan ang hilway sa presohan tinalikdan nga tuig 2021. Preso karon si Benal sa custodial facility sa Police Station 4 para naman sa nagakaigo nga disposisyon. Samtang 34,000 ka pesos naman ang inasuspetson siya buwan na recover sa Police Station 8 sa 3 ka mga suspetsado sa buy-bust operation sa Purok Saturn, Barangay Singkang Airport. Ang mga arestado ginkilala sanday Benjun Calago, 39, sang Purok Jupiter, Barangay Singkang Airport, syudad sa Bacolod, Alj Estanyol, 31, sang Purok Bongganvilla, Barangay Poblacion, Banwasang Valladolid, kag Rodito Endomo, 46 anyos, sang Barangay San Agustin, Banwasang Isabela. Nagkuha sang kapulisan sa 3 ka mga suspetsadong 3 ka dalagko nga kag 3 ka magagmay nga sachet sang inasuspetson Shabu, nagabugat naman sang 5 ka gramo. Pag-aresto sa mga sari-sari store owners nga nagabaligya sa hindi otorisado nga bulong ginmando sang TILG. Samtang gobyerno target nga mag-transition sa new normal sa bulan sang Marso.
Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from Thank you so much. Morning ano kay Bibo Villasor, kay Ma'am Vanessa Mayo, Dr. Matt Mayo. Good morning, man. No? Kay Noel King. Noel King? Tingala ko, Noel King. Sino gani? Si Noel gani? Amar. Amar. May migo ko binga Si Noel Ma'am Lily King, kag Si Ma'am sino? Lily King. Di ka impor. Pero may migo, man ko ngalan niya si Noel King. Ti pa siya mo to yan sa ulo, Basta mga mo i-greet tong mo sa yan. aging great ko. Sige. Kag sa ibang padira nga EFC members, no? Sa pamilya man ni Miss Jinky, si Papa Kuan, Joe. mama niya Lulit, si Papa niya Joe, Pagmamalawit. na. Good morning. Dialagdon family. Kag Rifuela family. Yes, madamo Sa yun may salamat. DSB. Good morning, man. Sa kay Yvonne Buzer sa Germany. Yes, good morning, Ma'am Yvonne. Guten Tag. Ha? Guten Tag. Ano to? Guten Tag. Ano sa good morning? Morning. Ang good afternoon niya. Wala na ko Buwas nakabalo. naman eh. Buwas naman. Karoon naman sa hapon eh. Oh, gani, no? Ay, sabon, patong good afternoon. Sabon. Hindi, ang good morning, like Guten Morgen. Goten morning. Amo na sa- Goten hapon. Guten. Nakaabasing hapon. Guten. Kaya lapit-lapit lang morning. Kag Morgen. morning. Raymond Manangkil Medes. Kag sa pamilya Medes kuno maayong aga. Yes. Lorenzo Magsipok, God bless man. Oy, teacher ko na. Gali ka? Sa La Carlota City. Yes. Good morning, teacher. Naki-teacher. Naki-teacher. Kadwa na siya nagdaog, di wala sa ano. Sa Sa mga- dunduman ko na
sa Mga paano mga na. raffle na mga games. Yes. Sige, go. Kay Erla Vega, maing agaman. Kag kay Rolly Lagyap, maing agaman. Kag of course, sa atin sila, mga basi na Facebook, manda ang mga taga-alagad. Radio. Kag sa may tanan nga hinubaan. hinubaan. Maing aga dra sa inyo. Kay classmate ko da Mayor Ernesto Estrao, mayong aga sa imo. Yes. Kay alagad Kevin Henry. Sa mga kapihan tabla sa kwan sa hinubaan, good morning dara sa inyo, no? Perfect. Damo da kapiyan. Tikara na si alagad Kevin Henry ka pangapiaga pati. Ati, ang tanan nga nagapamati, subong nakabati ni suktan niyo siya. Si kalagad Kevin Henry bala sa Bala kape. sa inyo. Masama ko namin sa duwa. Namin sila nga duwa. Uy, ari na si Tito Shello Arevalo, mayong aga. Ito sa kapon. Wala sa kagapon. Kaya Ay. ito naman siguro sa malugo. Ay, nakuha ni Sabla na disgrasya. Oo, naman kung nag-post to si Charomela, mo, ligad to, dumduman mo sa, ano din to, banglid to tane. So, kagapon yan naman, sa diin naman siya. Sa may, doon sa 13 Midyabla mo. Nan. Halong-halong permit Tito Shello. Galing kayo ko mga maayo kang tao, doon hindi kayo man yung maano mo. Yes. Basta mga maayo kang tao, doon hindi ka man maano. Doon ka rhyming words. Pero i-contradict mo hambal nila basta masamang damo kuno. Matagal mamatay. Oo. Mo na. Pero do may lahi ni guro kuring-kuringo ni guro si Siyam Toshelo. kabuhi. Oo. Ato permi ni siya disgrasya ya. Ate ari si alagad Kevin Henry oh. Do damo gid bayaran ko kape so ate okay lang na sir Kis alang man na. Kis alang na. Damo gid bayran na kapiso. Kay damo nagapamati, kay damo nagalantaw, nagahipos-hipos lang siya gali oh. Balik ta kasi lob lamay kuring-kuringon ni sa daw siya maong Kabuhi. Isa na sa iya kuring dahil nang kuring sa battery bla. Ang gamo. Hindi ang kuring sa battery. Anong kuring sa battery man? Wala ka dito sa kuring sa battery nang i-ready. Ay na ano. Di ba yung kuring na? gani. Na siya. Kasabad si mo. Grabe no. Sige lang ha. Basta lang halong kagid kay kabalo ka ang masubuan ng mga pato mo. Bisan mapilasan ka lang da gani. Subuan ang mga pato kag ang mga manok. Sabi gilagay na disgrasya kunya tinanong motor. Nano mo to? Oo mo na kis ano. Napilasan. Namangkod na nawag sa kuno kay Romila. Yan na muna disgrasya. Sabi ti ano ka? Nagal na pinsarang man di man siya kapanawag ko. So ganin. Tama man. Nya kung ano ni siya, hindi siya katawag tani mo, hindi kapanawag man. Tiyang ang lain na tika Mustang sa lakyan. Hindi Mustang Ano, motor. Hindi Sila ni Teacher Romela. Bait na ang motor na pakayo lang na iya sa Wow! Love! Sana all. Bisan nga ugtas lang kita Shello, pero love Why na yaman. ikaw? Si Romela kay Silo. Sapatos! Si Silo na yung nag-ugtas. Suli, gali. Ay na, no. Tani nagpadala sila sa ilang istorya sa Mi Amore, no? Oo. Bawa guro, magpadala sila sa istorya sa Mi Amore, guro. Matyaga ko daw mag-contest gito sila sa taga-kwento mo, taga-silay mo. Taga Silay. Wala pa ito nabasa mo do consolation prizes. Consolation pala na Huwag pa mapatian ng stories ng Wala taga-silay. pa. Ano nga ginaabang-abangan ko. Ibisan duga tuyo no ko duga pamati ko kahit sa Wilma. Ng, we were unanimous in our decision. Wow. Dito pa lang si kagapon sa Cancer Mother. Okay. Doon dumago na siya. Si Kwan. Si Rona? Nalipat ko sino to nga Hindi si Rona Rida? Traba? Hindi. Wala ito ginano mo. Cancer Mother lang man ang ginano niya. Okay, sige. Anyway, good morning dra kay ano siya? J. Hilario. VJ, ano? EJ. EJ Hilario. YJ, EJ. Bala kada kaya mo Basta na. may Hilario Basta ikaw na no? Martin Aliling, good morning man. Yes. Kag si teacher mo wala Kashmir. Oo. In-invite namon, di siya kinuya sa kay wala si mami niya, si mother niya. Teacher Kashmir Nauya man. siya. Layaon, gid man na siya. Standby sa balita lokal. The Candidates Forum.
that candidates forum hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. That Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ang gikinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa iyong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32, detalye na sang balita national. Ginanunsyo sang DILG ang pag-umpisa sang crackdown batok sa mga sari-sari stores nga nagabaligya sang bulong kag fake drugs nga ginadilian sa idalom sang layi. Suno kay DILG Secretary Eduardo Anyo, nagmando na sa PNP nga arestuhon ang violators nga milbado sa hindi otorisado nga pagbaligya. Nagpangabay si Anyo sa mga LGUs nga mag-issue sang ordinansa angot sa ban. Dugang pa sang DILG official nga upod sa FDA mag-issue ini sang memorandum circular sa mga LGUs para hindi pagpadayunon ang pagbaligya sa mabulong sa mga sari-sari stores kay iban pa nga outlets nga wala sang FDA authorization. Target naman sang gobyerno nga mag-transition sa new normal sa bulan sang Marso. Sunog kay Presidential Advisor on COVID-19 Vince Dizon, ang pagwa sa pandemya magadepende sa pagpaayo sa COVID-19 vaccination sang gobyerno, ilabi na ang paglabot sa mas madamo nga tawo nga nalakip sa vulnerable population kag pagpangabay sa publiko nga magpabakuna sang booster shots. Ginpahayag ni Dizon nga ang National Task Force Against COVID-19 kag DOH ang nagabalay na sang new normal roadmap nga natala na ipresentar kay Presidente Rodrigo Duterte sa masunod nga bulan. Ginapaabot naman sa gobyerno ang 10 milyones ka doses ang reformulated Pfizer COVID-19 vaccine para sa mga bata edad 5 tungtod 11 anyos sa second quarter sa tuig. Ginpahayag ni Health Undersecretary Mierna Kabutahe, kasubong nga bulan may ginapaabot ang gobyerno nga 5 milyones ka doses nga makabaton sa 2.5 milyones ka mga bata. Sa karon, 3 na ka-deliveries ang bakuna ang nag-abot sa pungsod nga naglambot sa 780,000 ka reformulated doses sa kada isa. Ginpahayag naman sa DOH nga ila ginapasangkad ang pediatric COVID-19 vaccination para safe nga makabalik sa buluthuan ang mga estudyante sa Agosto 2022. Sunog kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, plano sang gobyerno nga magbukas sa mga buluthuan sa bulan sang Agosto para sa masunod nga school year. Dugang pa ni Vergere, nag-umpisa ang gobyerno sa pilot implementations and face-to-face classes kag tuyo sa masunod nga school year ang pagbukas sang tanan nga eskwelahan. Sa duwa pa natin nga balita national, ginapaminsalan pagyapon ni Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano kung sinong suportahan nga kandidato sa pagka-presidente. Nagapapili si Cayetano sa pagka-senador bilang independent candidate kag wala pa siya sa napili nga presidentiable nga suportahan sa Mayo 9 nga eleksyon. Sa interview sa DZRH, ginpahayag ni Cayetano nga magpabilin siya nga independent apang open-minded. Botsilingon, masarangan niya nga magtrabaho sa kabisan sino magdaog nga presidential aspirant basta husto lamang ang ginahimo sini. Ginsiguro man ni Cayetano nga hindi man siya maghipo sa higad lang kung may makita nga sala sa mapili nga bag-o nga presidente. Pero once na ilagay mo sa internet yan, hindi lang libangan yan. Kasi ano na yan organized na sugal na addictive.
kasi ang sugal is very addictive. So, the same thing po sa politika, no? Na minsan na-addict ka rin sa isang partido, isang kandidato na nagiging diehard ka. So, pati yung mali nagiging tama. So, I think at this stage, no, in my paninilbihan sa bayan, I'd rather na maging independent pero maging open-minded, no? Kaya gusto ko o hindi yung manalo, tutulungan ko, pero pag mali, pagpasensyahan niya, magsasalita ako kung mali yung stand sa isang issue. Ginpahayag ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. nga magapabilin nga mandatory ang pagsuksok sa face mask tubtob na matapos ang COVID-19 pandemic. Sunod kay Galvez, wala ginaistoryahan ang pagdula sa face mask policy. Kaganing posible pinakauli nga pulisa nga kakson sang gobyerno. Dugang pa ni Galvez at iyon nga hindi pa mahambal nga secured ko na dula ng COVID-19, hindi man pagkakason ang pag-face mask. Inyong ipamatian na ating mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod nga Aksyon, Fred Salanga. Balik kay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Eden Aboso. Nag-Aksyon, Boy Duran. Mga ka-Aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!